alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. May TC. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya. Mags 4 Biotics ka. May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion. Sa 4 Biotics, kadalhay ang pag-ariya. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika, Spore Biotics na. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance yan. Memory Advanced Syrup. Bawakan sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Talinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. DTX Beauty Soap. Hi! Ako si Roslyn, isa ka model. Kung kapangita ka mo sang effective nga skincare, gina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag-DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Bawakan sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. So una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa budig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid ako nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Bawakan sa mga butika. Sa among lugar, sikat-sikat ko to ya. Ako ang pinaka-astig na boksidor. 3 rounds lang, knockout ang kontra. Hey, Boss Darulando, storya kuris-kuris ka naman. Hindi ka gani maka 1 round sa akon. Inikal. Ikaw ang performance kay Darling. Mag-extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. May maka kag lawawaska nga nagapataas ang enerhiya kag stamina sa lawas para sa mas astig nga performance. Extend K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time. Alas ay 5. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM.
lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sport at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Merkules nga adlaw, Enero 22, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian naman kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyo mga tagbalita. Ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sa D3 Bio na himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dengue, magtumar sa D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, send-off ceremony sang Citas Group Dinagyang, ginhiwat subong adlaw. Sa dugang balitang lokal, Iloilo City Police Office kon ICPO, liwat nga ginpahanumduman ang publiko na tuhoy sa mga ginadumilian nga dalon samtang nagaselebrar sang Dinagyang Festival. Samtang magutok kag babugat nga trapiko, lauman sumugod subong adlaw sa city proper. Sa dugang headline sa balitang lokal, investigasyon sa natabong nga sunog sa Provincial Highway Patrol Group o kung sa ila barracks, gintugyan sang BFP Iloilo City sa regional office. Sa nagapanguna nga balita national, 30 billion pesos nga budget para sa pensyon sang MUPs, ginaprobahan na. Samtang panibagong Chinese vessel nasiplatan sa baybayon sang Zambales. Balita international, Tanzania ginkumpirmar ang Marburg virus outbreak sa pungsod. Sa ato naman balita sa patag sang sports, Northport, Batang Pier, ginlutos ang ila sister team nga San Miguel Beermen. Balita sa patag sang entertainment, Don Bell kag PBB housemates maghatag sang kasadyahan sa Dinagyang Festival.
Kagamay ito ba ang kabugusan sa ato mga headlines, sa ato nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo, apang sa mga pamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time. Alas 6:11 kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and sugar cane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibi isang pagka-diabetiko, na bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka, pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa mga balita, ginhiwats ang send-off ceremony sang Site Task Group o kung STG Dinagyang sa Iloilo Freedom Grandstand. Subong adlaw or kainasang hapon, alas 2 ang takna. Naibulaan nga 7,000 ka mga law enforcers ang iga-deploy para sa Dinagyang Festival 2025. Agud nga masiguro nga mangin matawhay ang selebrasyon. Magasugod naman ang Dinagyang activities sa buwas nga adlaw Enero 23 kung sa diin may mga food fest nga mga pahamtangan sa downtown area. Kag sa Enero 25 naman ang kasadyahan sa kasakabanwahanan, samtang sa Enero 26 naman amo ang Ati Tribes competition. Madumduman sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Major Shirami Sangrines, ang spokesperson sa ICPO, nga si 7,000 ka mga law enforcers ang iga-deploy, 4,000 diri ang kapulisan nga kalabanan ang gin-augment sa Ati-Atihan Festival sa Kalibo Aklan. 376 naman ang nagikan sa Site Task Group Dinagyang Festival, 500 or 754 ang gikan sa Public Order and Safety Management Office o kung PUSMO, kag 2,242 naman ang iban pa nga mga civilian volunteers nga kalabanan gikan sa mga eskwelahan nga mga criminal justice courses. Suno kay Sangrines nga mas nagdamo pa ang lugar nga dapat bantayan sa kapulisan sa subong nga Dinagyang kung ikumparar sa mga nakaligad nga tuig, bagol nga may pila ka mga side events nga gindugang ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Sa kaangot nga balitang lokal, liwat nga ginpahanumduman sang Iloilo City Police Office o kon ICPO ang publiko natuhoy sa mga ginadumilian nga dalon samtang nagaselebrar sang Dinagyang Festival 2025 sini nga Enero. Ginadumilian ng pagpasulod sang kutsilyo, armas tutang, iban pa nga matalom nga bagay, pagdala sang baso, lata kag botelya sang makahulubog nga ilimnon o kon soft drinks, bagahe kag backpack, kag ang pagpalupad sang drones sa mga judging kag event areas. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Major Sheila May Sangrines, ang spokesperson na kon tagpamaba sang ICPO nga may frisking o kon screening sa mga entrance kag exit points agud masiguro nga wala sang may makapasulod sang nasambit nga mga kagamitan. Suro pa kay Sangrines nga kon kinahanglanon gid nga magpasulod sa mga matalom nga bagay, kaangay na lamang sang mga naganegosyo o kon backpack, kaangay na lamang sa makatapos sang media, dapat may clearance ang mga ini gikan sa Special Task Group o kon STG Dinagyang kag Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kon IFFI. Sa bahay naman sang drones, dapat may clearance ang mga luyag magpalupad gikan sa Civil Aviation Authority of the Philippines sa kon CAAP o kon sa IFFI kag STG Dinagyang. Samtang ginatagan pagtamod man ni Sangrines nga padayon sa gihapon ang pagpatuman sang curfew for minors, pagdumili isang pagpanigarilyo, paghaboy sang basura sa hindi dapat halabuyan kag pagpanghi sa higad sang dalan. Alas 6:15 ang aton oras. Sa dugang pang balita lokal, nagapahanumdom ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office o kung nga lauman na nga sumugod subong adlaw sa bahin sang Iloilo City proper area nga mangin magutok ang trapiko kasunod sa pila ka mga aktibidad nga ginapreparahan kadungan man sa selebrasyon sang Dinagyang Festival. Nagapanugyan man si Garbanzos nga mangita sang alternatibo nga ruta kag hibloon ang mga dalanon nga ginapasiraduhan sa city proper. Nahibloan nga nagapugok ang trapiko bangod sa pagpatukod sang stage sa Dinagyang, pag-blocking sa matribo kag pag-umpisa sang food festivals kag iban pa. Sa
Sa piyak nga bahin, gintugyan na sang Bureau of Fire Protection o kon BFP Iloilo City ang investigasyon natuhoy sa natabo nga sunog sa barak sang Provincial Highway Patrol Group o kon HPG sa Barangay Balabago, Haro, Iloilo City alas 2:40 sang hapon kahapon Enero 21, tuig 2025. Sunod pa kay Fire Officer 2 o kon FO2 Earl Daroca ang arson investigator sang BFP Iloilo City nga ginatipon na nila ang tanan nga dokumento agud ipasa na sa regional office bangod nga government property ang nasunog. Suno pa kay Daroca nga nagumpisa ang kalayo sa barracks kag naglapta sa nipa o kon sa nipa hat sa riin duwa ka structure ang totally damaged. Totally damaged man ang Honda CR-V kag Toyota Corolla, partially damaged ang Mitsubishi Lancer nga lunsay impound vehicle kag ang personal nga Honda Click sang isa ka HPG personnel. Samtang wala pa nahibaluan kung ano ang gintunaan sang kalayo suno kay Daroca, apang nagdangat naman sa 305,250 pesos ang balor sang kahalitan sang nasambit ka sunog. Gendeklarar naman nga fire hour o kon fire out alas 2:53 sang hapon kahapon. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian igadulong sa kaluan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdis at yan, gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinanan. Mighty C labing gagin pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa heart attack kag stroke. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Magapatigayon sang field sobriety test sa tion nga matsimpuhan sa ginapatigayon nga checkpoint ang manotisyahan nga hubog o kung kasubong nga nakainom sa makahulubog nga ilimnon. Angot dre sa tion nga may yaras ang probable cause ng traffic offense kag ebidensya nga mapanhimuan nga nakainom ini. Sandig sa Land Transportation Office Region 6 lakip sa mga ginahimo diri amo ang eye test, walk and turn kag one leg stand. Samtang sa paggamit naman sang alcohol breath analyzer sarang nga matakos kag matumod ang level sang blood alcohol concentration. Naibulaan nga ginadumulian ang pagmaniho nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon sa idalom sa Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Sa kaangot nga balita, mahimo ma-revoke ang driver's license kag mapasakaan sang kaso ang mga motorista nga magapositibo sa alcohol breath analyzer. Sa ginpatigayon nga press conference, ginpahayag ni Attorney Gaudioso Hidaspon II, ang Regional Director sang Land Transportation Office sa LTO Region 6. Iya ginpahayag nga pagagamito ng nasambit nga device sa mga involved sa mga aksidente. Samtang ang mga penalidad naman sa pagbayular o kung sa mga nagabayular sa Anti-Drunk Driving Act of 2013 amo ang mga masunod 20,000 pesos tubtob 80,000 pesos o kung 3 ka bulan nga pagkapreso kung hindi magresulta sa physical injuries o kung homicide, 100,000 pesos tubtob 200,000 pesos kung magresulta sa physical injuries, 300,000 pesos tubtob 500,000 pesos naman kung magresulta sa kamatayon o kung homicide. Sa piyak nga bahin tion nga non-professional ang driver's license sa magalapas diri sa una nga pagkomiter o kung first offense sarang confiscate o kung masuspend ang lisensya sang tubtob 12 ka bulan o kung 1 ka tuig kag revocation sang lisensya naman sa second offense. Tion nga professional driver's license holder sarang makumpiskar kag permanente nga revocation ang penalidad. Alas 6:19 ang aton oras. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian igadulong sa kaluan sang klinika DTX 500. Ampalaya leaves with the sugar cane extract para sa mga may diabetes, sa mga hindi makatulog sa tion sang kagabihon agud nga mangin mahamuok ang katulogon, magklinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo nga mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Nag-umpisa na ang General Services Office o kung GSO sa pagpahamtang sa mga portalets sa naglain-lain nga area sa City Proper para sa Dinagyang Festival 2025. Suno kay GSO Head Engineer Neil Ravina, nag-umpisa na sila sa pagpahamtang kahapon agud nga maggamit sa mga tribo kag mga tumanan-aw sa blocking kada gabi. Dugang pa ni Ravina nga mayara sang 60 ka portalets ang gikan sa Iloilo Festival Foundation Incorporated kag 18 naman ang gikan sa Iloilo City Government. Igapahamtang naman ang mga portalets sa mga judging areas kag strategic nga mga lugar sa palibot sang syudad.
Sa ato naman pinakaulihi nga balitang lokal, ginaaligar gin side sweep ang motorsiklo sang pickup nga salakyan sa Barangay Infante Molo, Iloilo City alas 8:05 sang gabi Enero 21 tuig 2025. Ang driver ang ginkilala kay alias Anthony, 41 anyos, nga nagatinero kon residente sang city proper. Sa pagpangusisa sang K5 News Team, halin sa porsyon sang city proper ang motorsiklo kag padulong ang direksyon sa Molo sang nagliko ang motorsiklo kag hinaligid lamang nga nagtuhaw ang pick-up kag na sidesweep sila. Base sa kuha sang CCTV sang barangay, una nga naglusot ang pick-up samtang yara naman sa nawalang nga kilid nga porsyon ang nasambit nga motorsiklo kag naalangan rason nga nakabunggo. Pagpalanakit sang lawas ang naangkon ni Anthony samtang hilaway naman ang angkas ni nga live-in partner. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:21. Balitang National. Sa ilo naman kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita national, ginadulong naman sa kalwan sa klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kotes, magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig man ini para makalikaw kita sa mga skin diseases kasubong sang buni, kati-kati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Ginaprubahan na ni Budget and Management Secretary Amina Pangandaman ang pagpagawa sang 30 billion 409,000 million agud mabayaran ang regular nga pensyon requirements sang military and uniform personnel o kon MUP para sa first quarter sang 2025. Ang nasambit nga tikang ang humalin pa sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag ang pundo ang pagkakuha naman sa Pension and Gratuity Fund sa idalom sang Republic Act number 12116 o kon para sa fiscal year 2025 General Appropriations Act o kon GAA. Liton kita sa dugang balitang national, isa naman kapanibagong China Coast Guard o CCG vessel ang nakitaan sa baybayon sang Zambales sang Martes nga adlaw, kadungan sang pagdeploy sang ship monitoring sang Philippine Coast Guard o PCG. Ginpahayag ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea o WPS nga si Commodore J. Tariela nga ginbayluhan sang PCG ang BRP Gabriela Silang sang BRP Suluan, isa ka 44-meter multi-role and response vessel. Apisar sa mabas kung nga pagbalod sa kadagatan, nahimo sa gihapon nga magmonitor sang BRP Suluan sang CCG 3103 kag nabalabagan ini nga makapalapit sa Zambales coastline. Matandaan nga sang tuig 2016 o 2016, isa ka International Arbitration Tribunal sa Hague ang nagpahayag nga pabor ini sa Pilipinas may kaangklanan sa pag-claim sang China sa South China Sea kag nagpahayag nga wala ini sang legal basis. Wala naman ginakilala sang China ang nasambit nga desisyon. Ining gabahin sa aton mga pagbalita ginadala naman sa kalwan sang klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magamit sang klinika Dio Fresh Dio Roll-On para nga preska gihapon aton pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48 oras nga proteksyon kontra sa body odor. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Nagpaandam ang Department of Information and Communications o kon DICT sinilamang nga Miyerkules nga mag-file ini sang mga kaso batok sa election candidates nga nagagamit sang text blasting machines para sa ilang kampanya. Ini ang ginpahayag ni DICT Secretary Ivan Janoy matapos nga madakpan sang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o kon ACG ang isa ka Malaysia National sa Paranaque sa pagbaligya sang ginadumalian nga items online. Suno kay Oy ang demand sa text blast machines ang nagsaka sang nagligad ng eleksyon. Ginpanumduman sini nga ang mga kandidato nga ang nasabit nga equipment ang ginakabig nga illegal. Wala sang lisensya kag ginapadalom sa regulation sa National Telecommunications Commission o kon NTC. Sa ilo naman kita sa aton pinakaulihi nga balitang nasyonal, nagpagwasang official statement ang Department of Science and Technology o kon DOST Batangas sa ila sa nga Facebook page nga nagapangayo sang pasaylo sa nangin post nila sa na-record nga magnitude 5.5 nga linog sa Kalatagan, Batangas sang tinalikdan nga Lunes, Enero 20. Ang ilaanay nga post ang may kaangtanan sa linog nga nagduga sang nanari-sari nga reaksyon gikan sa mga netizens bangod sa tono sang gingamit sa nga caption. Ginpa
gihatag man sang DOST Batangas nga wala nila ginapakanubo ang ikasarang sang linog, amo man ang kredibilidad sang ahensya, ilabi na ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Balita International. Kagkaroon sa detalye naman sa aton Balita International, ginadulong sa Kalawan sa Extend Food Supplement for Men with Maca and Clavo Waska. Para sa madasig kapuyon, kag permilang ginakapuy, mag-extend food supplement na. May ara ini sang bastante nga mga ingredients para nga mag-ayo ang sirkulasyon sa aton dugo, nagadugang sa stamina, nagahatag sa ekstra nga kusog, kag nagapataas ang libido. Extend food supplement for men. Ginkumpirmar ni Tanzania President Samia Suluhu Hassan sang Lunes ang outbreak sang makamamatay nga Marburg virus sa naminhan nakatundang bahin sa pungsod kung saan kumpirmado nga na-record ang isa ka kaso. Sa nakaligad nga semana, ginpakinwala sang Tanzania Health Minister nga mayara sang outbreak sa African country kung saan ginpahig sini nga wala sang nagpositibo sa viral infection. Ini matapos nga nakabaton ang World Health Organization o WHO sang reliable reports nga 8 katawo ang napatay tugas ang suspected cases ang virus sa amuman nga mga area sang Enero 10. Kung sa diin, gitpayag nga nakitaan sang typical Marburg symptoms, ang mga biktima lakip na ang pananakit sang ulo, mataas nga hilanat, pananakit sa likod, diarrhea, pagpalanuka, sang dugo, muscle weaknesses kag external bleeding. Ini naman ang ikaduha nga report sang outbreak sang balatian sa Kagira. Naibulaan nga sang tuig 2023 may kabugusan nga 9 katawo ang na-report kag 6 ang napatay. Sa aton dugang balitang international, nagpahayag sang Martes ang presidente sang United States nga si Donald Trump nga posible nga magpatuman siya sa mga sanksyon sa Russia kung ang presidente sini nga si Vladimir Putin ang magdumili sa pagnegosyar na hanungod sa pagtapos sang inaway sa pungsod Ukraine. Madumduman nga ginsanksyon na sang US ang Russia bangod sang pagsalakay sini sa Ukraine sang February 2022. Dugang pa ni Trump nga ang iya administrasyon ang nagalantaw man sa isyu sang pagpadala sang mga armas sa pungsod Ukraine. Suno pa sa iya nga ang European Union dapat maghimo sang dugang nga pagsuporta sa pungsod Ukraine. Balita Sports. Sa detalye naman banwa sa aton balita sa patag sang hinampang. Ginadulong sa Kalawan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spur Biotics, nagabulig ni tinlo sa aton tiyan kag kolon agud makalikaw kita sa mga balatian, ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Ginpaluhod sa Northport Batang Pier ang ila sister team nga San Miguel Beermen sa isa ka puntos nga banse sa score nga 105-104. Umpisa sang hinanampang sa tunga sang duha ka sister team nga Northport Batang Pier kontra sa San Miguel, wala gid nakatilaw sang abanse. Ang Beermen sa Batang Pier nga naglabot sa 24 puntos ang abanse sang Batang Pier. Apang pagsulod sang ikapat nga quarter, didto na kag nakalagas ang Beermen apang ginkulapos ini sa oras. Sa nagdaog nga Batang Pier, ginpaunahan ini sang ila import nga si Kadim Jack nga nakapagkit sang 38 puntos kag 7 ka rebound kag ginsuportahan man ini sa mga local players nga sanday Arvin Tolentino kag nga nakalista sang 22 puntos kag William Navarro nga nakalista man sang 17 puntos. Sa nalutos naman nga Beermen, ginpaunahan ini sang ila MVP nga si John Mar Fajardo nga nakalista sang 24 puntos. Sa karon nakuha na sang Batang Pier ang twice to beat advantage nga yara sa ikaduha nga pwesto kag ang Beermen naman ang yara sa ikawalo nga pwesto. Balitang Entertainment.
Kag sa ato naman balitang showbiz para ni sa mga Ilonggo. Magabisita sa syudad sang Iloilo kag magahatag sang kasadyahan sa mga Ilonggo ang Don Bell o kung sanday Donnie Pangilinan kag Bel Mariano. Si JM Fiang ang team JM Fiang o kung ginatawag nga Mr. Ibarra kag Fiang Smith ang PBB Big Four amuman sa day Dong Pata o kung Dingdong kag Patrick kadungan sang pagsaulog sang dinagyang sini nga Enero. Luwas sa mga nasambitan nga mga artista madamo pasang magabisita sa syudad agod nga magpasakop sa nasambitan nga selebrasyon. Matandaan nga anay na nagbisita sa Iloilo o kung sa Iloilo City si Jake Ejercito kung sariin ginkalipay ini sa mga Ilonggo netizens. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Hulubaton 11-18 nagasiling ang malaot nga tawo hindi makabaton sing matuod nga balos pero ang nagahimo sang matarong makabaton sang matuod nga balos. Philippine Standard Time, alas 6:31. Gagamit ito ba naman kabugusan sa ato nagapangunang mga balita sa D3 Bio Evening Newscast. Mga ka-K5, padayon ka mo nga mag-like, mag-follow, kag-share sa among official social media pages. By the way, we have a new kon bagong Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. So kung gusto ninyo nga mga updated sa pinakaulihing nga mga balita, lokal, national, international, kag iban pagid mga kalingawan, mag-follow lang kamo mga ka-K5. And of course, good evening sa aton maukod nga tagpalamati dira kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz, sa aton nga WVTC Patrollers, Western Visayas Transport Cooperative kay Mr. Boyat Parcon. Draman sa aton sa nga K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Kag sa aton Mobile Taxi Patrollers nga nagalibot-libot na subong sa syudad sang Iloilo. Bantean ang mga programa sa gabi sang K5 News FM Iloilo alas 7 tubto alas 9 ang palatuntunan Funpal apod kay K5 Tritisoy. Alas 9:30 tubto alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch apod kay K5 June Kapulot. Kag ang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubto alas 4:30 sa hapon. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gihapon kami ang inyo mga tagbalita. Si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si K5, Kim Montaño Caluyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampyon sa balita, kampyon sa drama.